Panguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, impunto alas 8. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton nga mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado na kita, Febrero 27, tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagamonitor na paagi sa on-air kag subong man sa online nga nagasunod sa tanan nga mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Sa mga online listeners naton nga nagatutok na via Facebook Live, amo man sa YouTube, how do you do? Kumusta kamo mga suki namon nga mga taga-palamati paagi sa online. Now may available dira nga chat room or comment section nga pwede nyo gid padalaan sang inyo mga mensahe. Ano man nga oras sa inyo ginhamtangan, good day sa inyo sini. Ang aton pagpanamyaw, kumusta iya sa inyo da? Nakapaidalom na kamo sa pa-vaccine, no? Ano man nga sa isang vaccine sa COVID-19, tapos na kamo iya. Diri sa Pilipinas, amuning ginabantayan namon diri kon balasan o mag-aabot sa mga kaprobinsyahanan kung may aragid man sang mga alokasyon para sa COVID-19 vaccine. While ang tagsa ka mga LGU nagapaninguha man nga maka-acquire o kung makabakal sang vaccine para sa ila mga residente. Sa mga on-air listeners naton, napagi sa ila mga transistor radio, sa mga monitor sa salakyan, ang ibanti nagatutok dira karon nga aga, sa ingod balay na lang nagapamati, kay bisan inog bakal battery daw, why gid? Aksyon artay hupon checking in until 9:15 in the morning. Diri lamang sa Sabado naton weekend presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ano mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Nawgahulat gid ang tanan like for example ang EOC diri sa Bacolod.
amo man sa probinsya sa Negros Occidental, although ang Negros medyo abansi iya si Governor Eugenio Bong Lacson nga nagpagwa na sang executive order extending the implementation of MGCQ until March, no? The end of March, sunod na siya nga bulan. Ang Bacolod City, as usual, ti medyo way pa until now, no? Nakapagwa sang executive order ang alkalde. And hopefully, sa masunod nga mga inoras or sunod nga mga inadlaw, since kabuas na ang katapusan, no, pitsa 28 lang niya mo, ang bulan sang Pebrero, ginasigahom naton nga magapagwa giman na sang executive order ang mayor sa Bacolod. Now, galing kiti ginahulat subong sang EOC at ato man ang recommendation sang DILG which do ay paman ma-resolve sang National IATF kung bala may ara sang pagligwat sa travel requirements, no? Ang mga naga-travel all over the Philippines since ganawluyag iya sang national government through the recommendation of DILG nga ang mga gina-require nga mga travel requirements daw dulaon na to, no? Mga documents like for example ang travel authority from the PNP, no? Do hindi na sina do way na ina gina-recommend kaguluyag ina sang DILG nga kuntani dulaon na lang. Pero why kita kay balo because at the end of the day, ara gihapon sa National IATF ang paghimo sang desisyon kung bala dulaon na gid totally ang mga travel requirements. Nang pamangkot sa niti pabor bala ang tagsa ka mga lokalidad, ang mga LGUs nga amo ni masami nga nagaproblema kag ka-overwhelmed, no? Nagakaubusan sila sang bakante nga mga kwarto sa mga isolation facilities ang nga ginapamtangan sa nagapalauli ti karon kun way na ni travel authority kundi pinagusto naman, no? Why na be required o kung kinanglan sang mga notice of coordination whatsoever ti budlay naman na guro nga buksan na gid lang kagalugan nga magpinagustuhanay na lang parauli because at the end of the day ang aton diri ginakabalakan ang posible nga liwat nga pagtaas ang kaso sa COVID, no? Kay budlay nga liwat naman kita nga maga-eksperyensya sang mas istrikto nga community quarantine in case, no, in case nga magtaas ang kaso. Kita mo mga localized gani lang nga mga lockdowns nga ginpatigayon grabe ang epekto, no, sa mga LGUs even dito sa Metro Manila. And speaking of COVID-19 cases, ang Bacolod City nagka-record kahapon sang duha ka kaso, no? Duha ka kaso, but the other day, 0 ang Bacolod City, which is a good indication. At least, no? Why na sang masyado pagid nga problema. Amo man lang ng importante, no? Nga kinanglan, ang cases naton hindi liwat maglabot sa double digit, no? Kay kabudlay kung hinali nga magtaas na naman liwat nga magdangat sa double digit, ina problema gid, no? Ina problema gid nga pwede isakripisyo or pwede nga mag-epekto na naman sa aton nga magka-aksyon dira labi na gid ang palangabuhian mo apektado kon may mga ginapatuman nga lockdown. Now, i-check naman ni karon kay dito sa Negros sa Oriental and Occidental boundary, ang San Carlos City liwat ini nga nagapatuman sang border check-up points na gin-re-establish nila. Ano ang reason diri? I-check na karon kay Mayor Rene Gostilo, no? Mayor Rene Gostilo sang San Carlos City, what was really the reason nga ang tigin balik na naman, gin-re-establish ang check-up points dito sa Negros Oriental. Budlay, no? Kita mo, bisan hinubaan, Bayawan, no? Amo ning mga areas bala, ti sila mismo to nagakuha na lang
sila na lang mismo to nagahimo man sa mga regulasyon nila kay hindi marikawan. Like for example, bako ang Kabankalan, Mabinay, ti ang iban dira nga taga Mabinay, ang ila mga transaksyon sa bangko, ang pagbakal nila sang ila sining nga mga kinanglanon nga mga bulong sa Kabankalan City pa, drapes la sa drugstore sa Kabankalan process. So ang epekto, budlayan sila kung hindi pagtugutan nga magkasulod sa border, no? Ina balang i-allow sila nga magka-transact sa Kabankalan pero may mga limited time nga ginalaw sa ila. Galing amo lang na since nga limited time hindi ka makapinagusto tiner sa isa ka lugar nga imo kadtuan. Kung ano lang ang imo transaksyon sila nga adlaw, dapat amo na ang imo asikasuhon, no? Kag hindi ka dapat magpalapaw sang 12 oras kay kon matabo may ara sang ipatuman nga restriction or pwede ikaw nga ipaswab, no, sang isa ka LGU. San o paihan ini matapos ang problema sa COVID, no? Gusto taman tani nga inabalang pagbugtaw ta pagkaaga, why ka worry, tapos kung may kadtuan ka, bisan magpauli is pamilya mo, subong kapin pagid kung ang pamilya mo medyo may ara sang member sa family mo nga may edad-edad na, kinakulbaan ka, no? Kay basi, pwede nga ikaw mangin career kag ikaw pa ang makahalit sa ila. Pero tidamo iya galambal, no, kapin pagin social media siling na inano ining tabo nga ang daw hindi na among dalagan sang COVID daw puro na lang tanan negosyo Tigaling why ta mahimo da, no, kay World Health Organization ang aton authorities among nagahambal ni. In fact, diri sa Bacolod City may mga regulasyon, may mga ginapatuman nga mga ordinansa nga hindi mo pwede pag baliwalaon kay may kapid nga pinalidad. Ano pagid ang mga istoryahanta karon nga agabaw politika, do hindi kidya madula subong grabing politika, no? Din kakita yang ati subong ang primero to natabo may mga LGUs and different organizations nga mga nagasinggitan, naga-convince. Number one, ang panawagan nga si Sara Duterte, no? Damo grupo, organisasyon nga nagambal, dalagan kay Inday Sara, run, grabe, no? Tikin sundan man, diri sa local, sa province last time, may mga grupo man nga nagduso, no? Nga magpapili naman si Leni Robredo, ti President Pangulo Gapon ang ilagi na push nga mo nang dalaganan ni Robredo. Subong mayara naman bago ang anay congressman dira sa 3rd District ko. Damo naman sang grupo nga nagahambal nga ti ari naman suportahan ta naman si Albi Benitez para magpapili senador. Puwerte, no? Ti inatanan hindi pa malakip kag hindi pa ma-regulate sang hindi pa ma-regulate sang aton Commission on Elections, no? Hindi pa ma-regulate sang Commission on Elections or COMELEC because why pag-ani nagkaumpisa ang election period, ang pag-file sang COC nga ginaset o ginset sa palabuton nga bulan sang Oktubre. Igaling kay Portia, politika iya mas temprano nga kung pwede palang magkarandadi ka temprano pa mo, man basi maulihi ka bla, no? Kung in kaso ginman, diri ka sa Pilipinas, siya may ara kita bala sitwasyon, nga kung komitido ng tao, bisa nami pangimo plataforma, bisa nano pangimo sining luyag dalon nga kaiwan sa isa ka lugar nga plano mo padalaganan, kung ang may ara tao yung nga magabuhi sang commitment sa politiko, mambal sa tisuri, gidulihi kaya nagambal sa ako nga mapapili ka, o ti nakakumit na ko sa piya ka grupo to, tisuri gid, next time guro medyo tulo temprano ka hambal sa akon, parang hindi na ko, why pa ko commitment? Ay, grabe. So, istoryahan talang nagkaroon dugay-dugay, kag
ang sadya nagliga Dario, kundi may ara sang grupo, amo tublangin muno ko nga may ara sang nagaduso kay Leni Robredo. Actually pila ka bilog ni sila nga organisasyon o grupo diri sa Bacolod, ang Negros, nga nagahambal nga ang Negros nagasupport kag luyag nila nga iduso kag kumbensihon si Leni Robredo nga magpapili presidente. Na-mention ko naman na sa inyo kay ina, pero ari-ay. Man may mga sideline o kung may pila ka mga kuha bala nga reaksyon, may pila ka mga comments nga ginbuyan. Isa dito si former Governor Lito Cosculuela, no? Ang balita nga may mga side comments sa iya nga abuyan kiti siyempre hindi malikawan sa media nga magkapamangkot kagin mo. No, luwas abisang ginapreskon, may ginapamangkot ginaya nga hindi lakip, no, sa imo sini purpose o kon ginpapreskon mo. Kay ti political figure man siya sa una mo, although ti balik siya sa civilian subong. Now, aside sa ginpreskon nila, may mga comment kaginbuyan ang former governor sang Negros Occidental. Tinambal na munuhan niya na pamangkot siya kung nanong comment niya diri sa performance ni Mayor Bing Leonadia diri sa sudad sa Bacolod, although wala ko personally makabati gid siyang statement niya kay waay kuya ka-attend sa press con to kag waay man sa mga voice clips nga ginambal siya abi, pero ina na kitaan naton nga balita kapin pagid sa Facebook, sa online, no, pero legitimate nga mga media outlet. Ti naka-comment siya, ti ko na kumakuton yung performance dis Bacolod, si Mayor Bing, para sa akon pigaw gidi, why gidi ang performance eh? Ay, siling ko sa Diani, pero gipamagkot siya, former governor, may plano ka, nga ipa-enkwentro, ikaw mismo, papili di si Bacolod? Tingabal sa kanay gobernador, siling nga why kayo plano magpapili. Di, why man ko sang, kung sinong suportahan, pero tiyan mo lang ng comment na iya. Tiyan mo tanong reaksyon diri sang city government. May performance kay si Mayor Bing. Kaya kung pamangkuton mo iya si former Governor Lito, ang iya statement, silingati daw, hindi ko kumbinsido. Huwag gidya performance, ha? Online sa hotline. Online sa hotline. Agot sini, joining us over the phone is City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Sa Atty. Atang Kalamati, may aga sa Atty. Salamat gid no sa time. No? Although nga ti daw iniya, siling ko daw ay man ma-highlight actually nga balita, pero ti may ara sang epekto, no? May ara epekto gid man, although ti siling ko political season na gid man di malikawan, may mga balbalanay na inis politika, may ara na gani mga Facebook nga mga program subong no nga dira ginapaagi ang mga issues nga ginahan-o sa administration kag hindi mo na iya mapunggan ang comments ang imo mga kasumpong sa politika because you have no choice no kung sinong imo pwede maengkwentro sa eleksyon. Now, galing kay kwaan talang ka reaksyon bala kay may na-comment si former Governor Lito Cosculuela, siling nga daw kung performance daw pigaw gid si Mayor Bingaw diri sa Bacolod City. What is your comment, attorney? Firstly, makumbar kita nung nga ang komentar ang anay na tawag na to sa Negros Occidental. Although nga may dalay na siya sa Bacolod, pero we cannot consider him as a voter here, no? Mm-hmm. Kaya we always believe being a public official yang attached siya sa provincial government, at doon na to ang concentration niya. Ato na to yung iyang attention. So, pero that's why ang mga comment for me personally, for sa taga-Bacolod noon nga nakita ko ang pag-uswag sa ato ni Banwa, that is seem unfair, no? Kag wala ba na basihan? First, tanaw na itong who is the commentor, no? You know, this is the former Governor Cosculuela. So, for a long time, he's known to be the former classmate of Monico Quintibelia.
And we know is Monico Condevilla, plus Mitanay sila. And we know Puscolvela is very close to this person, no? To this former Mayor Condevilla. In fact, ang motion in kanya na mga staff, executive assistant ni Anay Mayor Monico Condevilla, halin siya iyan ni former Governor Puscolvela, asang gobernador pa siya. Nag-join na sa opisina ni Monico Condevilla. And then, kung natin yung nagtanawon, ano pag ito ang nagpa hindi nila acceptable ang mga comment. Because this one is contrary to the fact. Kasi wala man gini siya may nabulig si Governor Puscolvela. Wala man gini may nabulig sa administrasyon ni Mayor Ping. In the same way, we also believe wala man siya gani guro may ginabulig kay Monico except nga in provide niya ang staff ni Monico sa executive order, executive assistant. But when we know how this the Condevilla administration go, Okay. no, so pero para makita lang natin ang to lay down and to make the facts straightforward, kadamo kita diri sang makita nga mga essentials o mga very very appreciative facts nga gapakita nga nga kung sino si Mayor Leonardia yan na perform. So first Okay. we have the award of Seal of Good Local Governance. No? This was in 2019. Ang ininya Seal of Good Local Governance sa mga privileged sa LGUs, out of the 146, Bacolod City has always been with the first 57 na Okay. awardee. And then, we are also the best performing LGU in Western Visayas. This is declared and awarded by the DILG sa Ciudad ng Bacolod in 2019. We are also the most competitive city in Western Visayas. Also coming from the DILG in 2020. Consistent finalist kita sa most friendly city. And we have been doing this, and Bacolod City has been in this status since the last 5 years. And Okay. then ang atong business registration, despite na sang COVID, we remain sound in our business registration, even ina-expect natin na dako ang pag-downgrade sila. Pero sa performance ng aton na pinalangga kami, or si Mayor P, we have been getting the consistent 25,637 business registration. On the average, every year since 2016, nag-increase ang aton nga business registration by 1,700 Okay. businesses per year. So, kapakita ini nga mayo ang pagpadlagan sa Bacolod, ang confidence ng mga negosyante. And Okay. then, may nakita pag-idiri ang aton mayor, the only public official na gipamember sa LEDAC, among ini ang Legislative Executive Development Advisory Council. Okay. Directly advising this council, where our mayor, Bing Leonardia, as a member and appointed by the president, goes with the advisory job of giving the president advices, meaning directly to nga function sa Malacanang. Kita sa manining nga function sa ato niya mayor. And then he is the LCP president, League of Cities of the Philippines. Kagudlay ni magpresidente ka, bilog na Pilipinas, ikaw ang leader sa mga mayor. And I've been his legal advisor, and he included me as a consultant in this LCP. Kagang ubraning, ilaw-lahog. Di kadako isang scope, no? Almost every week may mga meetings, may mga ulubrahon. So, hindi man guro na
kuno ay waay gurong pagpatlagan sa aton alkalde ni Mayor D sa Bacolod City. Hindi man siya ma-recognize sa Lindog City sa the Philippines. Hindi man siya makita ni President Duterte kung waay-waay sa mga panlagan sa Bacolod kung wala sa performance, kung frustrating ang performance siya. Hindi rin siya mapuli sa LEDAP. Okay. Hindi man siya mag-presidente sa MCT. And then, currently, ang vaccination preparation nila, alin pa ni so for a second recall, more than 6 months and since last year, amo gini ang ginakonsentrate ni Mayor Ting. Okay. And a lot of hard work has been invested in this. No? That is why kita siguro ang most ready in Western Visayas and the most prepared as declared by the previous national conference sa mga mayors. Ang Bacolod City presentation na itong katahom, no? Okay. Especially assisted by the EOC sa Emergency Operation Center natin. Okay, okay. Kag kita ang sa first 5 cities na naka-avail sa vaccine sa AstraZeneca, we are among the 5 together with Davao, Makati, Manila, Quezon City. Hindi Manila og ng mga syudad yung mga dagko. Ang Davao is known as the presidential city. Ang Makati, the richest city. Manila is the capital city. And Quezon City is the biggest city in the Philippines. Now po dira ang Bacolod. Okay. And, ang na-agree nato yung bakuna sa AstraZeneca, this is enough. Enough for herd immunity na makuha nato na mag-save ang mga Bacolod nun. Okay. And then, of course, hindi naman nalipatan niya si Mayor Ding sa 2019 was awarded the Asia Leaders Award. And he is Man of the Year. He is one of the Men of the Year in the Asia Leaders Award. Upod di siya kay Isko Moreno, mayor sa Manila. They were together awarded. Now, Okay. with all these series of awards, this speaks of performance. I do not know kung ano ang botsing ni Governor Coscolena na frustrating. Maybe he lacks attention sa kung ano nagkakatabo sa Bacolod. Maybe it's about time for him to take a second look. Kasi Okay. makita nato hindi na makita nato ng pag-uswag sa Bacolod City Galing kiti siguro attorney basi umpisa na ni kabalo kati political season subong hindi pa ning bombardiyo kay Mayor Bing posible pag-abot ni siyang timpo kampanya na kung sino man ang kontra sa alkalde hindi gina pwede nga wala issue kay Mayor Bing. Ang amo na normally ang mabatian naton sa mga kinagasang katigulangan ng kung paho kung nagpamunga kung matam isang bunga mo kinabakto ka. So, Oy, nautod. Naigo ba to gurong linyata? Alas 8:27 na. Nawini nga itong ginatagan ta ni Tiempo kay actually kahapon naton ginset paniging kuhaan kung tani reaction si attorney. Galing kay late na siya nagka-reply kagayo siya nga subong nga aga siya kung pwede. Ginatagan ta oportunidad. Man at the end of the day, ang makahatag man lang opinion, kung makahimo sa assessment ya is the people of Bacolod City. Kamo niya may poder kag diretso kung anong paglantaw nyo, no? Kamo niya kita, no? Kagamo niya nagkabatyag. Di natural lang na kabalo ka sa pamulitika kag sa leadership kung kaisa hindi man tanan nga tao ma-please mo no? Sa public service bisan anong pang performance mo hindi tanan nga tawo conforme sina no kag nanamian si imo no? Ay ara ginaiya kay karon way na eleksyon. Oh, di ba? Attorney, sorry no, utod ang linya ta. okay, Action Alto. Or naka-reconnect man na. So anyway, kung ano ginman na basi silang kung may mga kasugpon pa ni sa ulihi, umpisa na abi political season, sa tong tsimpong daw ay pa man ni naguluwa kag nagpa-interview, daw ay pa man gahalambal ini. Damo pa ni guro ang kuraton ninyo sa ulihi attorney nga mga magguluwa ang mga issues? We are always ready to answer the issues kay why makita sinig kakugmatan kay
ever since ang iyan ni Mayor Bing abilidad sa gobyerno, is performance-based, Okay. Why man taga, and he is always a performing mayor. No? Kagabi po, di ko pasado na alauna eh. Gani. Really, this is not to make to make a boast of it, but that is always our job there together Okay. with the mayor. No? Aha. So, and we have been doing this for many days, several months, especially sa COVID time ta. So, anyway, damong hindi salamat, Action Art. Yes, sir. Salamat eh. Salamat kita. Hopefully, Matawag kami liwat sa imo kung base ini nga inadlaw guro makapagawa man si Mayor Executive Order for March. Oh, yes, okay. No. Salamat kid, salamat attorney. Hopefully na nahatag naman ang sakto nga mensahe. Yes, sir. Answer Yes, sir. sa komentar ni former Governor Coscolena. Sige, salamat kid attorney. Maraming salamat and God bless us all. Thank you. Attorney Jose Lito Bayatan, City Legal Officer sa Bacolod. Umpisa na niya. Amo ginaya basta ara ka sa politika. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Saan anong nagkahintangan, responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, alas 8:45 na. Okay, good morning dira. May lang nga pagmonitor kay paring Jerry Chopoy Magbanwa. No, nga nagamonitor karon nga aga paring Chopoy sa Macau, China. May nga aga dira sa imo kag kay Tita Elma Lusok Polidario. Nga gaari diriya sa aton na sa Bacolod. Gamonitor man. Araman si paring Ken Alonsagay, Tokyo, Japan naman, o si Tita Juna Palier Soriano. Salamat gid sa inyo pag-monitor kag pagsuporta kada aga gid, no? Kag sa tanan nga mga program sa Action Radio. Si Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Araman si Mayva Chavez. Bro, kano oreta, kumustang kapihan da sa Moises Padilla? Umay lang nga paghigop sang maramit nga kape. Dira sa guwan sa Moises Padilla mo nang kada puli ko da sa hometown sa ngamay ko, dira kami gahapit kay kampiyon ng kapida. No, salamat gid sa inyo ha sa mga nagamonitor da everyday. Kay Christine Minies Villalobos. Good morning man kay Raymond Ligaspi Pineda. Sige. Jocelyn Songcomedia, Mera Dumpay. Good morning. Elizabeth Malaka Gamala. Manjo Arnijo, Flavio Dailusan. Ya bro, monitor naman kami dia, ang grupo sa Sitio Camonsil, San Enrique. Especially kay Kenneth Diamante. Toto Andrew Juanites. Toto Andrew Juanites, sa muning player namon singunas tong its. Debla ya do. Sos magparisay ni sila sa tumigo nga nag-transfer sila ilo. Puerte. Action Hotline. Toto Andrew Juanites. Din ka subong na-assign toy. Sheila Alagos, si Harmy Dikina. Araman si Donna Navarte Macario. Irene Ganti Juanites Pitwa. Raymar Hicano Haliasco sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Si Felsi Casidsid Alipio. From Pontevedra, Negros Occidental, Roland Raymond La Chica. Hindi na inamadula sir ang COVID. Kung padayon naton nagpati amo na, bagsak ekonomi naton, kag padayon ng aton pagkapigado. Kung ambisyon naton 0% COVID, kadto kamo sa paraiso. Why gani na madula ang TB, kag padayon ganing vaccine naton sang mga measles sang bata? Wala man gani na madula. Kita na lang giinto sang World Health Organization. Tikita mo na. Edith Diose, Jocelyn Songcomedia, sige, si Mayor Bing sa kunugi hapon. Robert Ledesma Garrido, monitor lang ko sa program nyo. Oy, regards dira sa mga taga-barangay Kabyaan sa Kanduniha, kumusta ka mo? Action Hotline. Ano na yung mga awards nga nakuha sa Bacolod? Kung wala si Mayor Bing magdumala? Ha ha ha. Na ton may plano siya magbulos. Tiway man kuno siling ni Goblito. Actually kahapon ni siyang tani naton interviewon. Kuan reaksyon si attorney galing kay late ka na nabasahan. Ti kaagahon. Kibot ko kay inamin na nawag si attorney bayatan eh. No? Kag siling niya, ti buwas lang ko. Ti ginatagan to opportunity. So be 3 years. Si MM ka monitor man, niya wala ng tao na look sa COVID, snatcher, subong ginakadukan sa dalan. Ay klain. To na, may bukas ko, sige, suspect, yado, kapon na no mga dimalas iya, kung ibinuka ng kutsi, nasakupan sa asang Station 2, asos nakitaan karon sa mga bystanders, nadakpan, nagkastiguhan pa preso, ako, yaman siling niya, gagamit-gamit, ginman illegal droga, sir. Ziri Kiro Tokiro, kung iduso nila si Lenny to run for president, hindi nila pag-generalize ang bilog nga Negros,
Hindi na kami sa Dilawan, siling ni Z. Riquiron Tokiro. Ako si Don Aiko. Sorry, bata ko nag-send. Hihihi. Ay, gali. Veronica Santillan Manukan. Sa punta na lang na kabulpen mabalanta. Kaya ang tao kabalo naman sang tanan. Kung bala deserve kada sa pwesto. Mianon mo na kapag lamanda. Kung ang tao hindi na. Correct na. Amo na gani nga siling ko. At the end of the day, abi kung tutuod lang mag-level off lang ang mind setting sang tao lang, hindi kita mangin dependent o kundi kita madala sang giring sang kwarta, kay subong di nagiring na mo papilon ng ginahatag yado, may tsansa siguro nga magbago ang aton panggobyerno. Kita mo ha, ining bata balang nga si Vico Soto, Vico na ngalan niya no, sa Manila yado, Pasig ni siya nga mayor, ding kakita siya na subong siya yaga pang produay kayo kabati nga may nagasiling nga run, Vico run, no? Kung ano ang posisyon. Pero natawab lang, bisan sa international community, ginakilala yung performance ng bata, tiubin pa man no? Kubin pa man si Yorme. Ambot si Yorme, kung may plano man kay kabalog ka, kung kay isa, kung nagkasikatan mo, pwede na. Dason damo man mabalsi mo, papili ka, kami bala si mo. May mga financier o kag mga upod ni mga negosyante or sinodra nga dagko mga big times Pilipinas. Nga talagan kami mabulig sa imo kandidatura. Kaya mo nang malain galing kung may mga benefactors o kung may mga supporters ka bala, because at the end of the day, ang loyalty mo after ka magpungko Canada, hindi mo man pwedeng way ka sang utang kabalaslan ni sa ila mo. Pero amo tungin muno ko siling ko kung mag-level off ang mind setting sang tao. Ngayon ang sa uli, bisan pila pa kalibong iatag mga kwarta, hindi bala magpaminsa ng tao nga amo na siya ang basihan kung sinong butuhon niya. Ay papatyagan ko, kuan ini mo, may pagbag-o guro ang pamulitikata, pero kung amo ni Gapon nga kung sino to yung may dako-dako ang kwarta matag sa aton, dira kita maugyon ati, why chance ha? So, una, makambal ka pa. Bata ko ni pa-iskilahon ko bayo. Kaya basi may tsansang sa uli mag-alkalde o kung mag-opisyal sa konbanwa nga mangin maayo ang iya performance. Why na nasubong? Kay kung why kay mo didoy, sa totoo lang, ti why tsansa why tsansa nga ikaw ang makadaog kablas, politika. Why na iya tsansa subong layos patad na nga magdaog sa politika? Kay gisubong ang mga butante, ang una yung balsimon niya may inog bakal ta whiskey da. Si Lina Ilovera ga monitor man, Raymond de Gaspi Pinida. Sige gina-invite ako sa birthday sa ginablos niya. Salamat kid Raymond Sige sir, pangayo tada cake me para sa birthday sa ginablos ko. Kung balong ko si Elray Dotilios, kay lapit na siya. Taga Valladolid, lapit na sila Carlota. Ara pagin ang lapit si Iado Nilbaro, San Enrique, pila lang ka oras, ara na sa inyo da. Lito Dayap ka monitor man. Raymond, basa ko na niya. Pangagda sa kape. Jo Marie Pormentera sa Binalbagan, ginatamyaw niya, Jenny Perez. No? Sa Binalbagan, si Jenny Perez. Dini mo yung Jo Marie lugar. Si Angela Liarte Gayondato, Ani Raffles, Vergie Olpinida sa Silin Homes. Araman si Joey Airo. Sige, salamat gid sa inyo nga naga-monitor karon nga aga. Kay Sir Joval Trinidad, Sir Joval, morning man sa imo da. May lang nga pag-monitor. Siling please, they're all avid listeners. Families Trinidad, Sustinto, Talidong, Ramos, Puyugao, and Sarmiento family, San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City. Sige, and Aguilar family ko, no? On same place. Salamat, kidra, sa mga listeners naton. Amo ng consolation mo kung may kapabalob lang ka monitor sila. Alas 8:54 na. Now, ang balantayan to subong Manisya Nasyonal, no? Kung bala, anong desisyon sa National IETF kay masami
dapat sinikuntani as early as today or tomorrow kay Domingo buwas katapusan na sang Pebrero, makapagwa na sang advisory kag ang national government may ara na bala sang mando kung bala dayon nuntong sa bilog nga Pilipinas may MGCQ na may mga halugan nga mga guidelines agon may baluan manaton kung ano ang sistema ta in the coming days. Kay ini ang mga ginapatuman sa mga lokal nga gobyerno nga ang tinutuyo nila kung lantabon ta is protection sa ila tawo. Pero ti kabalo ka, way labot ang comfort zone sa publiko mapiktuhan, ti ang subo pagid kon ang damo sang mga residente kapin pa bisan diri sa aton oriental and occidental nga masami apektado sa pagsulod sa mga boundaries. Ti galing way ta mahimo Pero kung magambal karon ang national, nga inatanan nga mga guidelines mangin uniform na, kung mo na be, kag sila ko tapat, gintimprano, nila galing kino nagtutok sila sa COVID vaccine nila. No? Ining COVID vaccine nga gusto sang ginaprobahan man sang FDA last time, no? Ang Sinovac. Now, ang Sinovac ngati gamito niyang plano gali para sa mga medical workers. Ti daw dra kita nagatutok subong dra ang national government, no, kag ang pag-asikaso sini kuning kaso ginman nga magsulod na diin balang nga mga LGUs ang posible mangin magka-benepisyo sini, no? Pero ari ay kay ting oriental subong kag occidental galing kid sa mayor subong do alang-alang si mayor Gustilo no basi may mga ginahikot siya kay para may baluan naton kung ano ang sitwasyon bala sini no kung halimbawa mga taga Negros Oriental ang iban ng mga taga Negros Oriental makuan pa man mo may ara pa man sila ang Negros Oriental bangon sa border check-up points medyo istrikto hindi anay ka pinagusto sinulod nagligad to abi ko nagistoryanan ning Canlaon City kag San Carlos pero ti sila di nga magkaiping lugar base may mga reglo silang ginimo pero ang problema kung medyo malayo-layo ka o kung ang halin dito guro sa pakadto na gid bala sa coastal area sa Negros Oriental damo nang mas istrikto pa subong nga ginatutukan sang aton sining LGU. Now, sa iluin na lang si Vice Mayor Elcid Familiaran kung wala si Mayor rin no basi kon sako man siya kag way matalupanda ng tawag ta kay anyway na schedule man naton siya tani para may baluan tablang kay tini mga guidelines ni subong mo ning nagapabudlay sa aton galing amo na bla ang COVID vaccine kung way pa ni ma-inject o mabakuna sa tawo, ti ang sa primero do atat ang publiko siling nila namin na may bakuna kabay pa magbalik na ang aton sitwasyon nga normal sang una. Ti anay nga nag-abot ng bakuna galing. Ang problema naman subong kay ang tawo kung paano mo kumbensihon nga magpabakuna. In fact, diri sa Bacolod may mga training until March 12. Ang mga educators o kung ang mga survey lang mga kampanya no ang information and education drive sa Bacolod City kay normally ang tao kung mapahangop mo at least ma-convince mo nga magpabakuna sa COVID-19 vaccine. Now tigaling ini nga mga bagay gusto taning maabutang sa insakto nga perspektibo. Now, Aryo, hulaton ta na lang siguro kung anong guidelines kag executive order ng ipagawa sa alkalde and we understand kung hindi man subong, buwas, Domingo, siling ni Atty. Bayatan, basi makapagawa na ina. Pero ang rekomendasyon niya dito sa DLG last time nga daw uniform ang bilog ng Pilipinas, siling kumudlay managuro kung uniform ini kay depende sa cases. May mga probinsya nga taas gyapon ang kaso mo. Online sa hotline. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning.
Yes, Action Art may agad, yun may agad siya ibang viewers and listeners. Aha. Salamat, Gid Vice. No? Number one, sang time mo, ang gusto ko lang mabalaan sa mong Vice, kay ti sumong do, gahulat pagkikitaw ay pasang guidelines coming from National IETF na nung matabo no, sa mga ginapatuman nga regulation bala, no, especially community quarantine bala, kung dayunon nila, nga ang bilog nga Pilipinas do uniform na, mangin MGCQ na, and then halugan ang mga travel requirements. Vice, sa imo personally, as head of the IATF diri sa lokal, ining ginahimo kag mga recommendation, anong personal nga paglantaw mo sini? Well, ang considerations nila Action Art, ang economic side, no? So, parte na ang kuan, ang sitwasyon, no? Damo, what ano dra. And that even ang national government kina-acknowledge na. And that while waiting sa vaccine to arrive, kung nagtawon mo ang kuan, no? Daily cases nationwide, after siyang Christmas nagsaka siya liwat, no? And that may clustered or may mga LGUs na nagsaka ang cases. So, ina nga consideration siguro ginalantaw na nila. So, as to placing the entire country sa MGCQ, we are governed by laws, eh. Sundon ta gina, no? Kaya mando siyang national government na. Kasi ginaway na nila mo ginabalance ang ekonomiya kag ang health, no? Ang safety. Okay. Going back sa local di ang kuan aton present na situation, control di ang aton mga cases. So in other words, very effective yung aton strategy, no? While ang task force disiplina ta sige na depot. So, ang ining proposal nila ni placing the entire country under MGCQ status. Okay. Ang ako nandaw sini ekonomiya ng ginalantaw nila. And dati kung may mga mag-spike ang cases, manduan lang yung amunin nga barangay GCQ, amunin nga barangay ECQ, MECQ. Okay. So, clustered ang term, no? So, hindi gamay lang ang area ang mga piktuan. Unlike kung i-place mong isa ka syudad, pitako gede the entire city will suffer. Ano siya daw trial and error pala Action Art. Yes. So, kung para sa aton today, di ba, si Mayor ginlift ang kuan, ang legurman. Ay obserbahan ka ang end result siya kung masaka, kung hindi. With the condition na kung magsaka, bawion. Liwat ang ban. Okay. Bawion. But so far, wala. In other words, effective. So, kung mayo, continue na. Kung saka, puta ka measures nga ma-control ka. Amo na gani, guro nga kinanglan, ining mga pag-purchase o pagbakal sang national government sang bakuna dapat mapadasing manini. At the same time, ang mga local man mga LGUs man, kay doon mo na lang na ang ginapensan man sa tao nga at least may immunity. Kita galing ang problema, sinabala ang pag-convince sa tao kung magpabakuna o kung hindi. Yes, Action Art, no? Mo man ang rason nga may continuing IEC kita. In fact, may live kang daily interview sa mga specialist na ton. And now I wish ang aton mga doctors, be it in public or private practice, o ara sa gobyerno or ara sa private practice, kabalong sila siyang kuan, siyang harm na dulot siyang COVID.
Mm. So dapat sila ni mabuli kampanya. Kami ni kampanya namon man. Mm. Kaya kami authority kami sa government officials kami. But then niya nga ang health niya ang expert sila nga itong mga doktor. Doktor. So kung sila yung mag-explain sa tao, mapatihan ba lang? Okay. Kasi kung kami na karoon masasabi na pamulitika kami. Diba? So, social responsibility nila nga mag-educate sa aton publiko. Kaya the only way nga makabalik kita sa normal na pagpangabuhi ang pagpapaksin. Only that, nga tsak to na siya. It doesn't follow nga kung na-vaccinate ka, hindi ka na malatnan. Only that, nga kung malatnan ka, mild ka tama, hindi ka mo hospital. So, hindi ka man mangaton. Diba? So, kulang na sa explanation, action art, especially sa sa aton class D and E. Hindi ka ng problema ito sa survey. Yes. So, hopefully, kay kumo nga daw, July pa man gina-expect, nga maabot ang delivery diri for Bacolod City, but ang nakita ko, ang Sinovac ni kung ninali mag-abot sa nasyonal, dasun matagan kita location. Kapon na interview ko si Dr. Solongon, siling nga, may anak magitaya sa bunga daan, ginpreparada sa City Health, nga butangan sining vaccine. Hopefully, ma-set up man ni ang kung sino ang i-prioritize diri, kapin pa daw medical workers, nga mabakunahan una sinisang Sinovac from China, nga siling siyang FDA, okay man yung gaminto na, why man problema? Yes, I think this coming Sunday, tomorrow, maabot na I think yung Sinovac. Na, ha? Oo. And that, di banda ka wait and see. Iti ang kwambala, masiga, may din China, Aha. sa pulbaan tao. So, kapili na sila kung ano man ang vaccine ma-avail nila. So, dapat yung mga relatives ko to, utot ko to sa kwa. Kapag vaccine naman, mga makulang ko na ganun siya akon. So far, di ko man siyang side effects. No? Side effect. Wala na, sakit lang baga mo da sa area nga injectionan. Pero side effects, wala man. I see. At least, ina sila dito, nakita na naman nga sa mga nasyon to nga ginpang bakunahan daw ay magidya sang reported nga inang damo bala naglamatay, Vice? Yes, kat nag-drop with the action art. Pero sa US, daily na sila 250 to 300,000 mo cases. In more than 60 million na itong vaccinate sila, nag-drop it na 300,000 na lang. Nagnubo. Imagine mo na, nag-drop siya by pila ka percent, dako, no? So, kita din masugdan na siya while ang aton cases controlled, makapabaksinate kita, then balik kas normal na pagpangaburo. Okay. So, ang importante, guro subong nga, sunod kita anay sa ginapatuman nga regulation. By the way, nakasugilanon ka lately kay Sir Taba Julingos, ang Task Force Disiplina, ano pa mga experience nila, Sir, kag maginapalapot nila sa imo nga mga concern, especially ito lang sa mga business establishment, matalakay pa yan to, atong possible nga pag hatag penalty sa mga way nagasunod nga mga negosyante kang nag-cooperate sa city? Well, ina-take up na sa AOC, no? And that hindi ko action art mag-control ang kung ordinance na siya. Hindi ta ma-preempt yung decision siyang gunian. But as of now, wala siyang konsihal nga ma-sponsor sila. I see. Pero ang consider man nila guro ang economic impact ya. But hindi ko ka-preempt action art na. But as of now, so far wala siyang konsihal nga ma-sponsor. Pero sa una to, sir, kundi may ara ang mga ginapalabot si mo, direct padala sa mga private message sa messenger, nga mo ni, mga nagasalakay alin sa out of town, may mga violation. So, para subong to, naga na nga problem?
Yes, in fact, may mga reports na din ang series liner yung compliant, no? Sa distancing. Dapat ang matamat kay munisipong diri kita eh. So, ang focus niya itaba diri sa mga terminals naton. So, Okay. matamat taga-follow naman sila aksyon Ate, sige. On that note, Vice, salamat gid unless ka may ara ka paitugon sa Bacolod, especially sining nga weekend. Well, way naton sa aton listeners, the viewers, way naton ang benefits, advantages and disadvantages kung nagpa-vaccine kita kung hindi. Padalman ka na paminsar, kung nagpa-vaccine ka, sino kinaproteksyonan mo. No? So, padalman ka na, and I hope nga before mag-abot ang vaccine dati, maka-decision ang tanan nga pwede ka avail sang vaccine aksyon. Along di kita pi weekend ngayon. Salamat. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran ang tagpamuno sa local IATF sa Bacolod. Good morning kay Annie Raffles watching from Okinawa, Japan. Thank you. Noel Amarman, good morning. Harmy Dikina. Si Lee Gay Villares Achibar watching live now. Ramon and Lucy Achibar family. Salamat sige. Galing kang iba. Nung nag-pop up kabudlay si Dona Navarti Macario. Nabasa ko naman kay Jo Marie Formentera kay ina. Ako, si Don Aiko. Nabasa ko na nigli. Sige. Salamat. Sir Alex Montesa, monitor from Barangay Lupizay na sa Gay City. Gadagoob, subong ko dito. No? Siling niya, mainit na linya. Sige. Raymond, nabasa ko naman yun. Salamat, Gid. Alas 9:11 na. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio.
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Rubakod nga prinsipyo, reporter handa sa 23. This time check is brought to you by Action Hotline. Kay Inting Bibuso,
Mayo gida nga pagmonitora do sa Fortune Town ni siya, no? Kay Mary Grace Eugenio Fermin, good morning, man. Thank you for listening. Ma'am Nelda C. Guanse, may agaman dara sa imo, mama. Way na ko galing tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad. Oy, ang gina-remind ko lang sa inyo, Dr. Alfred, Spear Mangosteen Capsule sa napulo ka joining the show, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!